bag-o nga Hepe ang Iloilo City Police Station 4 ukon Molo Police Station sa masunod nga bulan. Ini ang ginkumpirmar ni Police Major Sheila May Sangrines, taghambal sang Iloilo City Police Office ukon ICPO sang na-interview sang K5 News FM Iloilo. Suno kay Sangrines, nakabato na ang ilatalatapan sang kopya sa retirement order ni Police Major Marlene Roquero nga amo subong ang nagapungko nga Hepe. Dugang pasang opisyal, mangin epektibo ang retirement ni Roquero sa Hunyo 30 tuig 2024. Samtang, Police Captain naman ang posible nga magatalos kay Roquero. Kaginisi ka K5, Nicole Castañeda de Prado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.